mga kabiyahero, ang tanawon ta, mahulog ni siya. Ay, ato ni explore ang kuweba ng agapangkaon sa tawo. Yo, what's up mga kabiyero? Welcome back again sa ating YouTube channel. For today's video mga kabiyero, sa Nandigad, dito ta sa may Valencia, sa Dumaguete City. Ako sa din, atong di-explore mga kabiyero, ang gaaso-aso dito nga, kilid sa bukid. So, karon mga kabiyero, arita di karon sa Bayawan City, particularly dito sa Barangay Malabugas, na kung sa din, makita natong ininga kuweba. Ang ininga kuweba mga kabiyero, ginatawag ininga Habhaban Cave. Diri sa Barangay Malabugas. So halin sa may ano mga kabiyero, halin sa may cruising sa Barangay Malabugas pakadto diri sa bukid, magbiyahe siguro ta mga kabiyero around 10 minutes bago ta makarating sa dead end sang highway. So pag-abot sa dead end sang highway mga kabiyero, masaka pa ta kag maglakat about mga 20 minutes man bago ta makaabot diri nga kuweba mga kabiyero. So amo ning palibot mga kabiyero, makita nyo pagkatag-as sa mga kahoy kag ina mga kabiyero, bukid na ha. Isa na siya ka bukid, bato na siya mga kabiyero, bato. Sa una makita ko pa ning bato, karon napuno na sang mga ano na balagon na puro na sa mga kabiyero, mga ano na puro na siya mga kahoy. So kung diri kay maagi mga kabiyero, may ari man didalan sa akong ginahambal sa inyo nga isa kuweba nga ginatawag nila nga baho. Pero hindi siya parehas ini nga kuweba mga kabiyero. Kaya ang ini nga kuweba ya paana, ang atoyang nga kuweba ang sa may baho is mura siya ginatawag nga sinkhole. Bali bangag siya. Buho siya mga kabiyero nga dako kayo ang sa ubos. No? So ari mga kabiyero, may makita man ta diri kabiyero nga lunok. Kung sa Tagalog, balete. No? Balete na siya mga kabiyero kung sa Tagalog. So may makita ka na din nga lunok. 50 kadako mga kabiyero, no? Dugay-dugay na siguro ninyo kahoy. Nari, oh. 50 kataas ninyo kahoy mga kabiyero. No? So may mga kawayan. Tara, may mga kawayan. Tapos may mga dagko, may mga bato. So dapat mag-chinelas kagad kung magkanto ka din or magsapatos or magbutas, no? Sana. So ang ini nga kuweba mga kabiyero, sa una, damo og hambal nga ini nga kuweba. Wala sang tawo nga makasulod. Tungod kay ang ini kuno nga kuweba mga kabiyero, gapangkaon sang tawo. Amo gani ini nga ginatawag ni siya mga kabiyahero nga Habhaban Cave. Tungod ang word nga habhaban or ang word nga habhab is pagkaon. So ini kuno sa una, hearsay lang na mga kabayero sa mga katigulangan namon nga ini kuno nga kuweba gapangkaon sang tawo. So ato ni explore ini mga kabayero ang ini nga kuweba kung tinuod ba lang gakaon siya sang tawo. Atong tanawon ang sulod. Actually ari pa ko diri sa baba sang kuweba. So ato ni explore kung ano gid ang sasulod sa aton makaya. Pero kung hindi naton makaya ang sasulod mga kabayero, hindi na tawo padayon kay wala takabalo, kaning magod ang mga inistoryan sa mga tigulang gakatinuod. So ato na siya explore. Pero sa panahon karon mga kabiyero, ina nga mga hearsay, bali gibaliwala na sa mga tao tungod kay naanata sa generation sang computer. So gihimo naman gani ni nga tourist spot diri sa Barangay Malabugas mga kabiyero. Ang tubig sini halin sa bukid. Pag magulan sa bukid mga kabiyero, ang tanan nga tubig matigom diri kag matrimo agi sa gawas kay tungod sa bukid daghan kay mga bangag or mga buslot nga pagasudlan sa tubig. Kag ang tanan nga tubig mga kabiyero matigom diri sa sini nga kuweba. Kaya ang ini nga kuweba kay kabiyero silbi ano ni siya, silbi nahimo na ni siya nga suba.
Kaya ang hambal sa mga katigulangan sa unang mga kabiyero, ang ini nga kuiba, may kung diri ka magsulod, may duwa ka mga kabiyero nga ma ano na ma lapsan or kung diin ka makagawas, kung makagawa. So una-una mo makagawas mga kabiyero, kung magsulod ka diri, pwede ka man maglapos dito sa barangay Pagatban. Kay may kuiba man ini, may kuiba man dito nga lapos diri. So pwede ka makagawa dito mga kabiyero. Ina, konsuito ka sa pagsulod. Kag pwede ka man mga kabiyero maka lapos diri sa may babaw. Kay may ari man kuno diri silang inatawag nga Baho Cape. So pwede ka man makalapos dito. So amutanin ang atong tukion mga kabiyero, pero sa kaso naton karon is medyo lisod ta kay wala tay mga gear. So dapat magsulod diri mga kabiyero, dapat naag og gear. Kag kumpleto kag mga flashlight suga kay para pagsulod nimo safe ka nga makagawa. Kag dapat kung magsulod ka diri kabiyero is wala gaulan-ulan or wala gabagyo. Kay kung magsulod ka diri mga kabiyero nga gaulan-ulan, sure bulgid nga magbaha. So ang baha diri gaagi. So kung magsulod ka diri kabiyero, tips ko lang sa inyo, kung magsulod ka diri sa sini nga kuyba, magdalagi ka mo sang tourist guide, mga tao nga suwitong nakasulod diri taan nga taga diri kay para kamo mag-guide sa sulod. So amo na kabiyero, ato ni siya tukion sa sulod kung diin siya kutob. Kay niari may gahambal man sini nga ang sa sulod sini mga kabiyero daw simbahan. Pirti ka dako nga daw simbahan kag may makita ka man dira nga isa ka halaran or lamisa nga bato nga ginahalaran kay sa una gina taguan ini sa una sa mga hapon man. So amo lang na ang istorya sa mga katigulangan. So kay kita bata man ta, so mamati ta sa katigulangan kay sila ang nauna sa aton. So sa karon mga kabiyero, aton sudlon kag aton nga tanawon, kung din di kutob ang aton nga kaya nga pagasudlon. So tara, aton sudlon kag optiko ninyo aton i-explore. So amo ning entrada mga kabiyero. Una-una mga kita mo kabiyero is may-ari sila diri nga gihimo nila ni nga daw dam mga kabiyero. Kaya ini nga tubig mga kabiyero, amo man ni ang ga-supply sang mga talamnan kag sa mga pananom dito sa ubos sa barangay Malabugas kag diri sa Sitio Limbo. Amo ni ang ga-supply sang tubig dito sa ilang mga talamnan. So ila gihimoan sang daw dam. So may irrigation sila mga kabiyero, kung nakita nyo, pwede nila nabuksan kag padak-an ang agos ang tubig pakadto dito sa sa irrigation. So amo na ang imo makita una-una mga kabiyero kung magkadto ka diri. So aton pagasudlon ini mga kabiyero, kung nakita nyo, amo ni ang babaw. Amo ni ang babaw niya mga kabiyero. So ang tubig kabiyero karon is do kadalunggit, no? Kadalong sa tubig mga kabiyero. Atong butangan flashlight mga kabiyero. So amo ni siya. So kung ikaw lang git mga kabiyero ang magsulod diri, mahadlok gid. So dapat magsulod ka mo diri daw kadamo, dapat damo amo. May para in case unsa matabo sa isa, may makatabang sa inyo kag makaluwas. No? So kung ina nga portion mga kabiyero, kung nakita nyo na nga portion ina, hindi na tada magkadto kay dalom na daang tubig. Kay nagbaha daan. Ang ina nga portion dira, pagsulod nimo dira mga kabiyero, amo na nang ilatawag nila nga daw simbahan. Tapos pag abot ni mudra, may ara na siya sang para murag purtahan nga mo sulod dire, may ara na dra ginatawag nila nga katong duhalaran. Kag may ara man da sang istatwa, sang hindi ko mabalaan kung ano nga istatwa, pero may ara dra nga istatwa. Kag dira man makita nimo ang isa ka nature spring nga murag jud siya swimming pool kag kadalom. So amo ni makita mo din mga kabiyero sa gawas. So dodri lang kita kutob mga kabiyero kay kadalom sang tubig. Tagaduhan ko na. No?
kag wala pa takabalo ka biyahero, do damo pa di siyang ano na, damo pa di siyang man mga manog nga ga langoy-langoy siguro. Kay kabalo ka bago pa nagbaha, bago pa nagtirha ang baha, tapos wala pa ni kaayo na sudlan sa mga tao na tungod kay mo lagi na sarado, lagi ni og mga pila kat isa ka tuig. So kanami tani dito magkadtong mga biyahero oh. Kaso wala tadal sang flashlight. Kay nami tani ipakita ko sa inyo ang simbahan. Kaso wala tadala sa mga gear. Likay na lang ta sa disgrasya mga kabiyero. So at least mga kabiyero, may nabalaan ka mo tungkol sa nga kuiba. No? Hindi ka mo mag-adlo kung mag-adlo ka mo din mga kabiyero kay kanami sa nga lugar. Safe lang man siya kabiyero, basta unmind yun lang gitpirmi mga kabiyero nga ang safetyness bala nga ginatawag. Ibutang gid sa inyo utok ang safetyness para malikay ta. Especially sa mga vlogger dira, sa mga turista dira nga namian nga magkadto dire nga lugar. So amo lang na ako ni ipayo sa inyo nga extra careful lang gid. Ibutang gid sa inyo na una nga mag-amping or mag-andam, no? Hindi ko magkahuya nga ibalik-balik sa inyo ni mga kabiyero ang word nga extra careful. Kay kalagmitan amo nang gakatabo sa mga turista. No? Manday nga magkadto sa isa ka lugar kang maghappy-happy. Gidi malas. So kabalo na kamuhon sa ang ibig sabihin ana. So hindi lang ni dire ko iba ang makita mo mga kabiyero kundi makakita ka man dire sang isa ka falls. Kaso lang hindi nato pero makita kay ari ta dire karon sa babaw. Aton tistingan karon nga makadto sa ubos kag aton tukion ang isa ka falls dire mga kabiyero. Kay ang ini nga tubig mga kabiyero atong tanawon. Extra careful lang ikamo mga kabiyero dire kay damo lumot. Basi mas slide ka mo ligid kamo sa ubos mga kabiyero. So amo lang ginangako ng ginahambal sa inyo nga kung magkadto ka mo dire, extra careful. Biskan sa diin nga lugar mga kabiyero, ibutang gid niyo sa inyo una-una nga ang ina nga lugar delikado. So ang ini nga tubig mga kabiyero, halin ni siya sa may kuweba. No? Amo ning halin nga kuweba ang kabiyero nga mga tubig. So pag abot sa ubos mga kabiyero, ang tanawon ta, mahulog ni siya. Dire, mahulog ni siya. Ara, tanawon ta mo. Mahulog na siya mga kabiyero. Once na mahulog na siya, mahimo na siyang waterfalls. Oh, tanawon na to mga kabiyero ha. Ato i-extend ang aton nga ano na. Ara mga kabiyero. So, once nga mahulog ang tubig mga kabiyero, mahimo siya nga waterfalls. So, ini nga waterfalls mga kabiyero, madula lang man ini pag magtag-init na kay ang tubig sa kuweba, nagakahinay. So, dili na kaayo, kumbaga, dili na kaayo siya maka hulog dire nga mahimo siya nga falls kay gamay ang tubig. Pero kung mga kabiyero, kung magtag-ululan, grabe ka na kung saan tubig dire nga gasulod, nga gahulog sa ubos. So mahimo gid siya kabiyero nga mga ang waterfalls. Amo lang ni nakanami dire kay ang waterfalls dire niya mga kabiyero is ting-ululan lang. Tanaw na ton ini kun din gausoy ning tubig mga kabiyero. No? So karon mga kabiyero medyo lubog-lubog pa ang tubig tungod kay gaunan ulan pamanggod sa babaw. So hindi ganit ta dire magpadugay mga kabiyero kay ay basi dugay-dugay, wala takabalo ga ulan sa bukid. Ang tanan nga tubig masulod sa ano na mga buho, mga bangag kag madiretso dire, matigom dire sa may kuweba. So amo ni siya mga kabiyero. Kanami ni nga lugar kabiyero kung ano sang gobyerno. Maayo. Pero actually biskan ingon ani na siya mga kabiyero. Damo ng mga turista dire nakasulod. Basta kay extra careful lang gid mga kabiyero. Amo lang ginaakong balik-balikon sa inyo. Extra careful lang. Biskan din kamo makadto mga kabiyero, extra careful gid. So amo ni mga kabiyero. So amo ni tubig.
hindi pa ni makumpiyansahan mga kabiyero ang ano na, ang mga bato kay may mga lumot. Kung ikaw isa ka vlogger nga magkadto dire, extra careful ka gid kung ang imo ginagamit cellphone, dili mga waterproof na mga gamit, kag mas slide kadri mga kabiyero, mabasa gid ah ang imo nga mga gamit. So yun na nga mga kabiyero, at natapos na jud ang ato nga video. Napakita ko na sa inyo mga kabiyero ang bugos nga palibot sa Sininga Cueva. So I hope nga ini nga video mga kabiyero, precaution ni sa inyo bago kamo magkadto dire sa Sininga Cueva. Hindi kamo magkadlok mga kabiyero kung magkadto kamo dire, kay safe gid kamo dire, basta ara lang sa inyo huna-huna ang pag-amping. Biskandiin kamo magkadto kabiyero, kung wala kamo gaamping, madisgrasya gid kamo. So natapos na naton ang video naton. I hope nga may nakuha kamo nga pagtulunan sa aton nga video, no? Pasalamat sa Ginoo nga gihatagan to sang maayong panahon. Kag napakita na ko ni sa inyo, kag na-explore naton ang ini nga kuweba nga ginahambal nila kuno nga gakaon sang tawo. Pero di ka mo makadlok mga kabiyero kung ini nga kuweba gakaon sang tawo sang una lang na sa panahon pa sa mga katigulangan, no? So karon panahon naton karon is technology na ta, so balido wala na tagapati sina. So amo lang na mga kabiyero, I hope nga nagustuhan niyo ang video. Paki-subscribe na lang sa atin nga channel. Kag i-hit niyo naman ang notification mga kabiyero para once nga mag-upload sa mga video nga mga amo sini, kamo gid ang una-una makakita sa aton nga video mga kabiyero. Salamat and God bless. See you soon next vlog mga kabiyero. Bye-bye.